kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Ini ang tema sa subong ika-126 Philippine Independence Day. Diri sa Banwas ang Santa Barbara, tuigan nga ginahiwat ang tanyag nga Cry of Santa Barbara. Isa ka historical event sadtong November 17, 1898. Nga ginpangunahan ni General Martin Teofilo Delgado nga ato nakaron Ilonggo Revolutionary Hero. Mga ka-PN, updan ninyo kami nga balikan ang kasaysayan diri lang sa Panay News Exclusives Independence Day Special. Ang selebrasyon sa ika-126 nga anibersaryo sang Philippine Independence Day subong nga June 12 diri sa probinsya sang Iloilo, partikular na sa Banwas sang Santa Barbara diin sa tion sa Rebolusyong Pilipino batok sa Espanya, gin-inaugurar ang Revolutionary Government of Visayas sa plaza sang Banwas sadtong 1898. Ang tema sang selebrasyon subong nga tuig amo ang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Ang plaza publiko sang Santa Barbara amo ang lugar sang pinakaunang pagbayaw sang bandera sang Pilipinas sa gwa sang Luzon sang November 17, 1898, 5 ka bulan matapos ginpahayag ni General Emilio Aguinaldo ang Philippine Independence batok sa Espanya sa Kawit, Cavite sang June 12, 1898. Ini nga revolusyonaryo nga aktibidad kilala na subong nga Cry of Santa Barbara kaginmarkahan man ang inaugurasyon sang revolusyonaryo nga gobyerno sang Kabisayan. Ang Ilonggo Revolutionary Hero nga si General Martin Teofilo Delgado ang nanguna sa Cry of Santa Barbara 3 ka semana antes ang formal nga inaugurasyon sa Revolutionary Government of Visayas sa Santa Barbara. Ginhold kagin control ni Delgado ang munisipyo kagin pahayag ang suporta para sa revolusyon sa Luzon. Ang iya paglihok kagin sorpresa ang mga otoridad nga Kastila nga 4 ka bulan ang nagligad, gin-appoint siya bilang kapitan kag commander sa volunteer militia sa Santa Barbara. Si Delgado ginbunag sa Santa Barbara sa November 11, 1858, isa ka manggaranon kag aristokratiko nga pamilyang mestizo nga Kastila. Si Delgado nag-eskwela sa Santa Barbara Parochial School, Seminario de San Vicente Ferrer sa Banwas ang Haro, nga subong isa na ka distrito sa syudad sang Iloilo kag sa Ateneo Municipal sa Manila. Pagkatapos makabot ang iya diploma bilang maestro, nagbalik si Delgado sa iya banwa kag nagtudlo sa pampubliko nga eskwelahan sa pila ka mga panahon. Sa edad nga 25, siya ang pilian nga Teniente Mayor kag nagtapos nga Capital Municipal kag Juez de Paz nga mga posisyon kag iya ginhold nga may distinction. Pagkatapos ang paglaglag ni Commodore George Dewey sa armada sa Espanya sa Manila Bay sang May 1, 1898 kag pag-blockade sa kapital, ang nagapigos nga Espanyol nga gobyerno kolonyal nag-organisa sang Filipino Volunteer Militia sa nagkalain-lain nga rehiyon sa Pilipinas. Ang politiko-military governor sang probinsya sang Iloilo si General Ricardo Monet nag-appoint kay Delgado bilang kapitan kag commander sa mga voluntaryo sa Santa Barbara. Apang mas ginpili ni Delgado nga magsunod sa revolusyon kontra sa Espanya. Sa pihak nga bahin, ang probinsya sa Iloilo, isa sa mga napulo ka mga local government unit ang nagpartisipar sa ika-126 Philippine Independence Day subong nga June 12, 2024 sa Manila, agod nga ipakita ang ilang nga commitment sa kahilwayan. Si Governor Arthur Defensor Jr. kaupo de si Vice Governor Christine Garina ang nagpanguna sa mga delegasyon upod ang mga alkalde sa flag raising ceremony subong nga aga alas 8 sa Rizal Park. Ini ang inyo ka-PN, May Ladyaw para sa Panay News Exclusives Independence Day Special.